Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga incident kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes pitsa 5 na bulan sa Nobyembre tuig 2020. Uy, 50 kaadlaw na lang ang nabilin. Paskwa na naman. 57 dias na lang. Saylo na kita sa tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa sur norte kag sentral nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, gera batok sa COVID-19 dapat hugpungan sa mga Negrense agod matapna. Mensahe ni Gobernador Lacson sa ika-122 nga Negros Day subong nga adlaw. Dole Region 6 may dugang nga 157 milyones para sa pagpatuman sang camp program suno kay Congressman Gasataya. Bata nga nagapang-scrap nakakita sang armas lutang ginton over sa concerned citizens sang Police Station 3. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Maayo iniho, nalakip ang Pilipinas sa ginakabig safest country sa bugos nga kalibutan base sa 2000 Global Law and Order Survey sa American Analytic Firm nga Gallup. Base sa survey nga ginpatigayon 2019, ang Pilipinas kaupod ang Australia, New Zealand, Poland, kag Serbia ang yara sa ika-12 nga spot nga may Law and Order Index score nga 84. Sa 144 ka mga kapungsuran, ang Pilipinas ara sa top 40 nations nga may highest score. Ang Singapore kag Turkmenistan ang nagtap sa listahan nga may Law and Order Index score nga 97. Forte, no? Kaya dito sa Singapore, isa katuig wala sang krimen nga nagakatabo. Amo nga dito sa Singapore kung maglagaw ka bisan ano oras wala gid delikado kay wala sang krimen nga nagaluntad. Talagsa lang ang krimen nga nagaluntad. Ginasundan sang China, Iceland, Kuwait, Norway, Austria, Switzerland, Uzbekistan kag United Arab Emirates. Ang Afghanistan ang nabutang naman sa pinakadubo nga pwesto nga may law and order score nga 43. Lakip sa mga pungsod nga may pinakanubo nga score amo ang Gabon, Venezuela, Liberia, South Africa, Gambia, Uganda, Sierra Leone, Botswana kag Mexico. Ang resulta sang survey ang base sa ginpatigayon nga telephone face-to-face interview sa 1,000 nga pumuluyo sa kada pungsod nga nagaedad 15 anyos pasaka sa diin ginpatigayon sang bilog nga tuig sa tuig 2019 sa 144 ka mga kapungsuran kag area. Mayo man, no?
bisan matuod nga amo na yung nagakatabo sa pungsod Pilipinas, pero sa gihapon, ara kita ha, ginakabig, pinakasipest nga pungsod sa bilog nga kalibutan. Timayo man. Kay bisan paano, madamo gyapon sa mga turista ang nagapadulong dire sa pungsod Pilipinas. Magluwas lamang iti pipila ka mga lugar dire ang ginakabig bala nga delikado Mindanao ami bangod sa mga pagpang-akdak sa pila naton ka mga kauturan nga Muslim kag pugtak-pugtak nga nagakatabo sa pungsod Pilipinas. Pero sumatotal matawhay ang pungsod Pilipinas. Amo ina nga ginakabig kita kag nakasulod kita sa 2020 Global Law and Order Survey sang American Analytic Firm. Base sa survey, naging patigayon, tiyamak mo, nga ang Pilipinas kaupod sang pila ka mga kapungsuran, ara kita sa 12 spot, nga may ara ya Law and Order Index score. Taas mas score ta, 84 mo, no? So, abot silingon makaganyat naman ini sa mga turista nga magpadulong dire sa pungsod Pilipinas. Kung sa bagay, kung wala lang COVID-19, ang mga turista gaapan mo sa pungsod Pilipinas. Sa Pilipinas, pagkadamo-damo sa mga matahom nga lugar, Boracay, Palawan, ginakabig ini nga may mga pinakatahom nga lugar dire sa pungsod Pilipinas. Dire sa aton sa lokal, sa probinsya sang Negros Occidental, Susuerte, kag mga tahom Cebu, kag iban pa. Ang mga lugar iya porte ka mga tahom ginaapan ini sang mga foreigner. Ginadugukan ini sang mga Chinese naton nga mga kauturan, Japanese, South Korea, kag iban pa. Kita mo kung maglagaw ka dito sa Cebu, sa mga matahom nga talanawon, ginlibot na mo to, ang sa nakilid baybay bala sang Cebu, sos kam mga tahom sang lugar porte. Ang makita mo dito, laban pang foreigner sa Pinoy. Porte sa pagkadaboda mo, sa pagkatahom nga mga lugar. Daw tinago bala nga mga paraiso ang makita mo dire sa pungsod Pilipinas. Amo ina, nga ginupangan na nga turista, nag-ibwalya dire sa pungsod Pilipinas, galing kay ginupang lang sa COVID-19. Kung wala ning COVID-19, ano ayan, guro nga mga turista nga dulog di. Labi na gid sa bakasyon. Manang sa pungsod Japan, may tsimpoy nga gabakasyon sila. Man tudo obrato ya. Wala pa huway ang trabaho to. Pero pag abot sa tsimpo nga bakasyon nila, tudo bakasyon man, tudo gasto man, kag kalabanan sini, diri ginabubo ang kwarta sa pungsod Pilipinas. Nga matahom na nga lugar, barato pa ang mga balaklon. Amo ina nga gapungso. Kita nyo, mga South Korea mga Koreano, portes pagkadamo. Luwas nga nagatuon sila English, porte pa ya ang pag-apan sa mga Koreano dire sa pungsod Pilipinas. Amo na blang nga kon abe makakasne, pananglitan kaluyan kita, nga mag-iskirda si COVID-19, sigurado batak naman ang ekonomiya sa turista sa pungsod Pilipinas. Plus, ini nga balita, labi kita nga apanon sa mga bisita. Kag mauli-ulian ang ekonomiya sang pungsod nga sumarurot gid bangod sang COVID-19. So kabay pa, mga muyo kita tanan, nga mag-iskirda ini siya, magwa na siya, matapos na siya, para balik kita sa normal naton nga pagpangabuhi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na morning na sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Karon pista opisyal, Negros Day karon nga adlaw. So, malinong-linong ang bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Masyado ka makasaysayan ining adlaw sang Nobyembre 5. May ara gani sa silay 5 di Nobyembre. Ang kahiwatan sini naiangot ini sa silay kag sa siyudad Sambago. Ining mga kilala nga mga personalidad. Ining kilala nga mga revolusyonaryo sang
probinsya sang Negros Occidental. Ginadumdum sila karon nga adlaw. Kamusta ang aton sini syudad sa Bacolod? Kamusta ang mga balita nga nagluntad sa sulod sang 24 oras? Kamusta mga merkado? Abierto na. 10 minutos na nakaligad ang korpyo. Kamusta mga balaklon? Kamusta ang pagbiyahe? Kamusta ang aton mga dalanon? Kamusta ang sitwasyon sang Dakbanwa sang Bacolod? Inatanan, ginalighot sang aton patrol sini nga kaagahon. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. It's our day, al 5 de Nobyembre. Correct. Kay duha ka selebrasyon, no? Sila'y kaga-syudad sa nga Bago, pero ang mas nakilala gid ang kalabanan sa nga tanan ng iban kadto sa syudad sa Bago. I don't know, Action Fred. Kung pala sa buong adlaw sa syudad sa Bago, may selebrasyon sila kati el 5 de Nobyembre sa piyak sini nga may ara man nga ginapatuman nga daw wala man selebrasyon balang kalabanan kay Base siguro gin suspender. Kaysa una kon 5 de Nobyembre, padumdum kay Tanwan Aranita, galibot na ang mga pumuluyo sa Bago. Ang ibang kasakay sa karwahe, may kanyon, galupok, boom! Porte na, gapamukaw sa syudad sa Bago, ginapahanumdum sila sa kasaysayan ni Tanwan Aranita. Yes, Action Fred, isa ini ka the best kag sa history sa syudad sang Bago kag sa syudad of course akon sa probinsya sang Negros nga nalakip na ang selebrasyon kag pag-sugalaw sang al 5 de Nobyembre. Ti sa mga kabataan karon, Action Fred, sa mga bag-ong tubo dapat madumduman ini kay isa ini kag napatag na ini sa history, no, sang probinsya kag sang pungsod sang Pilipinas. Dapat kilalahon sa mga estudyante kada sino ang ginpasidunggan dira sa Dakbanwa sang Silay nga amay 5 de Nobyembre dira kag dira sa syudad sa Bago. Dapat butang ina sa kwestiyon kag leksyon sa mga kabataan para hindi nila malimtan. Kung nga amay 5 de Nobyembre, kung nga amay Negros Day. Kag sa mga baganihan, isa ini dapat nga dumdumon, Action Fred, no? May mga modern day heroes man kita, pero sa tuanay amuni ang isa sa mga kinakilala nga pag isa sa mga negosanon, pag isa sa mga pumuluyo sa Negros sa pagpakigbato batok sa contraction, Fred, no? Anyway, kunti subong ang selebrasyon sang al 5 de Nobyembre, ti subong man kahilwayan abi ti hilway man makabiyahe ang pila naton nga mga kauturan, especially sa mga dalanon makitanta ang kalabanan majority sa nagalabay kag nagahulat sa mga pasahero ang mga taxi, mga jeep sa karon na matamat na even ang mga tricycles nato, no? Ang mga tricycle drivers ang nagahulat man sa pila ka mga pasahero. Mustahon tabala, Action Fred, ang sitwasyon karon sa mga tricycle drivers sa piyak sini nga alas 4 kunti ginlift na, no? Pag alas 4 na curfew. Subutin kanon pwede na sila makabiyahe. Na anong oras sila gabugtaw, anong oras kag kamustahon taman ang ila sini nga ganansya. Si Sir Ari man diriyo sa area sang Burgos. Sir, kamusta biyahe ta subong, sir? Nag-drive ni siya sa tricycle section, Fred mo. Kamusta biyahe ta subong aga, sir? Sa igo-igo ra sa pamugas-bugas, Pamugas sa pamugas-bugas. Ito yung mga dagading ka pa, sir, kagaling ka pa halil. Sa Bada. Sa Abada, gabiyahe ka pa paubos diri. Okay, kamusta? Kung mga pila ka oras bilog ka kalinga adlaw mga biyahe, sir, o kung may oras ka lang? Inuras lang. Kay alas 3 guwa. Alas 3 sa kaagahon gagawa ka na ba da? Oo, mangita ka na niya pasero. Pagka alas 5 puli naman. Sa aga? Aga. Timayo para hindi masyado init. Ini nga tricycle ni mo ni sir, o kung ginarkilan mo lang? Ako ni. Way ka na problema arkila? Wala na. Way na. Wala na. Pero sa between alas 3 hasta alas 5, isa sir makapila man ang imo siling ginaganar. Kisa makasubra dos. Kisa sobra 10 man. Pero at least niya importante imo na niya way ka na problema sa arkila. Ang importante lang din pamukas-bugas. Tanti makabugas-bugas,
Kisa sir, maka-timing man nga special nga biyahe o special trip. Makachamba man, kisa makasubra tres. Basta chamba-chamba lang. Makachamba-chamba Oo. Di ba? Yun lang gali, no? At least importante may ara man para sa iya sining mga kabataan isa pa di ka tricycle driver so pamangkoton tabala. Kung iya o kung iya garkila. Sir, imo ni nga tricycle o garkila ka? Arkila, Garkila? O pila ang arkila mo diri sir? 150. 150. Bilog na ning adlaw. Oh, bilog nga adlaw. Oh, so kamusta ang biyahe ta ni sir kung bilog nga adlaw makapila man ang ganar mo ni? Kilo-kilo man. Makabakal ka kilo-kilo nga bugas. Opo. Di mayo makabakal man siya gali action friend no sa nga kilo-kilo nga bugasin niya kay standby na sila actually dire action friend no sa diri sa may kilid sang regional hospital malagpatan di mga pasahero nga magwaabi sa ospital dulong sa terminal ay duno kung pilang sukot nyo kung halin niya diriya pakadto terminal abi ka series sa south terminal pilang sukot nyo na sir. Depende lang sa istoryahan na mo, sa istoryahan ay. Depende sa istoryahan ay. Pero hindi yan maglubo sa kwinta. Oo, di man ano po sa 50, isa tao. Sa tao na siya? Isang tao. Isa sa tao. So depende gali, no? Medyo dako manggali action na friend. No? Ang sitwasyon karon sa dalanon sang syudad sang Bacolod, masyado pagkatawhay sa sining gagahon. Kaya laka pa lang ang mga nagabiyahe sa jeep ang iban halin sa area sang Barangay Bata, Barangay Mandalagan, ang iban diri action na friend ang gabiyahe man pakadto naman sa area sang home site ng kalabanan mga pasahero nila ay supposed na I believe pakadto niya sa mga merkado sang syudad sang Bacolod. Kagila sa entrada ni mo action friend bibulibgid ko nalakip na ang pungsod sang Pilipinas sa isa ka safe nga pungsod kanamit pamati an action friend no tikunti negosyo gid ang isa diri sa makabig tabalang premyo damo mga negosyante turista nga magkadto diri sa area naman sa gapon diri sa pungsod sa Pilipinas ang mga taxi subong kagahon no ari man niya diri sa may ara sa may gasolinahan may ara sa tubang sa may dalan sang Lacson tubang sang regional hospital ang iban sa kilid man sang regional hospital galing kiti ginpalapitan ta mga drivers subong aga action friend ang mga driver ka taxi ari sa sulod sa ila taxi ga tulog no Wala pa pasahero. Hulat pasahero riman diri si Nunoy Mangguba to tulong mga bisan si Nunoy Mangguba May naman na pagabot sa tsimpo base kung madula ang korpyo ti 24 oras man ang biyahe. 24 oras ba kabay pa para makabawi-bawi man ang mga pasahero kay kahapon actually nakasakay kita kahapon sa taxi and isa diriya sa mga naistorya ta kung ginkamusta tang gila arkila suno sila kay kumo halos makabig man bala action na friend 12 oras lamang ang ila sining biyahe kisa gani matimingan yang ila sining arkila sang mga taxi gabayad sila tag 800 mayara tag 900 depende sa klase sa mga taxi kung na depende sa klase sa arkila kapin pa kung bagto ang unit medyo mahal-mahal pero ang iban action friend kalabanan basta ma-full tank lang nila may ara man na arkila nga kisa tag 800 kisa gani kung pigaw ang biyahe hayoon lang nila sa ilasin nga operator bala nga mabayad lang sila tag mahatag lang siya tag 600 Maka jackpot na action albin ng taxi kung out of town abi arkilahan sila pakadto sa mga San Carlos, Dumaguete, Kabankalan amo na bla kay dako-dako nagbayad ang buot silingon makaguluganan siya na sila. Yes, action na Fred. Amo dara lang sila magkaganar. Especially kung out of town ang going Kabankalan. Kay wala na metro mo. Kuha na medyo sugtanay lang na. Nyati okay. Idulong taka sa Kabangkalan. Bayad ka 1,000, tukos ka. Di ko magsugot ka, larga na yun. Di okay na siya. Pag-abot nito sa Kabangkalan, may 1,000. Pagbalik niya, make up sa pasahero, bisan tadyutay lang sukot niya, ganansya na.
Yes, sakto gid ina action na Fred. Actually, nagkuha naman kung kita kung pakabankalan na may ara man kung kaisa mag-istorya na yun. Sige, kabangkalan 1.5 or kisa 2,000. Magbalik sa action Fred, ma-parking lang sila sa may tubang lang balak terminal Caceres Manlidos Kabangkalan sa dalan sang Guanzon. Daraga standby kag gahulat man sa mga pasahero. Makakuha lang sila 3 ka pasahero action Fred. Paano ilan na ganar na sila? Dako nang maganar nila. 3 ka pasero, tag 200, di okay naman. O dako na ni siya. Kag tag 200 ti dako na. Kag hindi pa masyado kon bala nang in times ang time travel ati mga less than 2 hours o kun duha lang ka oras. Okay, wala dulog-dulog mo. Wala dulog-dulog. Non-stop ang dagan. Makon mo na yati ang kalabanan diri kag iban nga mga pasahero mas pabor kag mas gusto pagani na nila action na Fred. Okay, iban kalabanan dulog pick up naman pasahero, dulog na naman pick up na naman pasahero, daw maugtas ba ang kalabanan action Fred ng time travel nila kag ang gina-expect nila nga oras supposed to be ara sila pero let's say mga 2 to 2 hours pero mahimo na 2 hours and a half kisa 2 hours 45 minutes. Diyan mo nang isa sa mga ginaugtasan man sang iban. Pero at importante diri action na Fred, no? Safe man ang mga drivers man naton at the same time ang mga pasahero. So para action na Fred, amuli ang sitwasyon karon diri sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod sang nasaling tana. Masyado pagkatawhay bukas na ang tagsa ka mga merkado, ang Libertad Public Market, ang Burgos Public Market nga nalabayan kagina sa patrol nga nagaamat-amat na pasulod sang ila sini nga mga baligya, mga baboy, at the same time ang mga panakot, utan kag mga isda action Fred nagikan man sa tagsa ka mga bagsakan nga ilagikan sa ilaman sini nga pagpangumpra para i-display sa pila naton nga mga kauturan nga na temprano pa nagmagabaligya sang ila sini nga mga paninda. So far action Fred ang sitwasyon sang syudad ang ginadulong man sa inyo sang Santo System. Rekta sa patrol, with aksyon nanikiraw ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Pulo pamahaw na, pulo panyinda na kita. Abiertong Burgos, abierto ang Libertad. Kag ang mga palapala. Central Market daw ulo adlaw nagawa. Naga-abre, no? Di bakal na kamo pala mahawon nami ni subong kay dawla opisina nami ni nga bakal kabla ulo kalison tapos tulahon mo bakla mo sa batuan paitan kag pagkatapos sampawan mo sang dahon kulitis so sa pagkanamit bakal ka nang bukaw-bukaw bla inang tag 2-1 kilo bla lagko na siya isugba mo siya preparahan mo sa sinamakan pugaan mo sa sang kalamunding kutitot ng mga 3 bilog, asos. Pabakit mo gaaso-aso pa, abaw, isaw-saw mo siya, bago bakit ang ganon nyo, namit na. Ay, do ka namit, ipamahaw karungaga. Sige na, pangumpra na kamo, kag mamahaw na. Kay dugay-dugay, nang gahana, gabutlak ang adlaw bla, manog alas 6, baw, timing ina. Hindi ka ni alas 6:30, pagbakit mo sang tinula mo, butang sa lamisa, bakit masinugba mo, sos, gaaso agiya. Ang kaserve si mo, gakiyay-kiyay gid, bago lang tapos maligo, baw, gasyot, slipot, kagwa pusod, kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na, unang hutong sa aton pagpulopanamyaw, kay Alex Puentes, good morning, kay Zilin Rinaxe, baw sa quiet siya, monitor, kamustang quiet na subong? Kay Rijan Tan Villalon, kay Lito C. Condes, kay G. Humilia Kayatam, kay Evelyn ni Pamusino, kay Dilia Liabe, kay MJ Piodongko, sang quiet ba, taga-quiet na mo monitor, no? Kay Rooney Sidayon Gordon, good morning man. May lang
nga pag pulo pamati, tagsa kaagahon, dungan-dungan kita, timpla pamahaw, para bisan paano, gahilab-hilab ang tiyan, pag-abot sang tigpalamahaw, puwerte ang gana magkaon. Mabalik ako pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga gala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Alas 4:28 na sa panahon sang pandemic, ang krisis pang Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag Komersyal nga magsiling da ang management. Okay, trabaho kamusto? Kay may 13th month pay kita, may bonus kita. Tigre na gumbalang ko porte ang trabaho sa tao. Gapaluyang iban basi kon silinda basi wala kami bonus, wala kami 13th month pay. May ara guro Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Good morning kay Luela Siason, kay Cecilia Olio sa Cebu, kay Philip Lauriente, good morning man. Dira kay Paririmias Arroyo, ga pangapi ka na subong. Si Toto Raul Alibuga Aberto ng Kalanaan mo da, good morning da. Kay Nick Barca, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Monseng Siocon, kay Raul Chuwada, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lore Apurado, kay Gilbert Carion, kay Mayor. Good morning. Kamusta si Lorene Canson? Si Jutay Pascua, wala ko kita. Kay Buni Advincula, good morning. Kay Baby Tan, kamusta? Dira kay Pare Erning Hurilia, kay Jerome Solinap, kamusta? Kay Estoy Nestor Querido, may lang nga pagmonitor. Kay Engineer Nariel Bantay, kamusta na? Kay Nini Patos Burgos, gabugtaron? Sige bangon-bangon ron, kay las 4:35 na.
Standby, hindi magalin, mabalik ako, kay unahon ko anay ang aton paid program. Please standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya din pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulisya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo.
ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combroad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Saan anong kaintangan Responsable at pagbalita Kagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Philippine Standard Time, las 4:47 na. Balik kita sa aton pagpangalagad. Unahon taniho sa aton mga kauturan basi malipat kamo ha. Padayon ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon sa Life Extension Clinic. Alas 9 sa aga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Pamasyar kamo sa Life Extension Clinic kay ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Kag ako'y agapangabay. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa siyam na Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na. Mayong balita, si Presidente Rodrigo Duterte nagmando na kay Labor Secretary Silvestre Bilio III nga ipasiguro nga ining aton mga manugpangabudlay, mga worker naton na displaced bangod sang COVID-19 nga wala makabaton sang bulig sang gobyerno sa edalom sang bayanihan to. Ini sila kinahanglan makakuha sang cash assistance o kon ayuda sa panahon sang Paskwa o kon sa bulan sang Disyembre. Do maayong balita ini. Durante sa cabinet briefing, ang presidente nagpalayag siling niya gintawgan niya si Bilio. Siling niya napanagtag mo na ang 3 bilyones worth of cash assistance
para sa mga displaced worker. Nyaluyag niya nga makaptan sang mga worker sila kamot mismo ang kwarta durante sa panahon sang Pasko. Nga makabaton sila sang pamasko, bangod niya daw kabudlay sang pagpangabuhi. Bisan paano niya, malipay man sila kung makabaton sila sang kwarta sa bulan sang Disyembre. Daw Mayo ini. Siling ni Bilyo, siling niya, okay Mr. President, ariglado, managtagta Pasko, masugod kita sa Nobyembre 15, tubto 20. Ba, dali na lang. Susuo, dali na lang. Kay subong, pizza 5 na. Daw pulo kadlaw na lang. Basi kung makabato na kita sang pamaskwa. Amo ini ang karon na ginabulubantayan na ito. Para ini, sa aton mga worker, sa aton mga kauturan, nga na-displace bala, ibang kundi kabaton sang special amelioration, no? Ang iban wala. So, sila isang presidente, ang iba ni nga wala makabaton, abi himuan na nga prioridad nga makabaton sila pamaskwa. Sila ni Bilyo, yes sir, yes Mr. President. Nobyembre 15, tubto 20. Ba, di may preparasyon gid. Di kinhanglan, ining kwarta nga babaton ninyo, medyo tago-tagoon yung iban ba? Para nga pag-abot sa pizza 24, maibutang kamo sa lamisa kag pizza 31. Bisan pandisal kag pansit lang kung may upakan ang kabataan sa panahon sang Pasko. Daw, kung mag-amo-amo sini daw, may ginapaabot ka ba lang? May na lang sa wala. Nami kung may ginapaabot ikaw nga magtupa sa bulan sang Disyembre. Di daw na dala pagani mo. May ara man pagpanagtag kwarta. Hindi magnubo sa Nobyembre 15 ang 1 kabilyon sa Commission on Higher Education para sa kabataan nga na-displaced man. Kag kabataan sang mga overseas workers naton. Ini nga mga plano, kung tumupa lang, guwapo ini siya. No? Nami ini siya para sa aton mga kauturan. Sa karon ang Department of Budget and Management naka-release na sang 77.98 bilyones sa dalom sang Akta Republika 11494 o kon Bayanihan to Recover as One Act nga ginlagdaan ni Presidente Rodrigo Duterte sa nagligad nga Setyembre 11. Aha, maayong balita sa bulan sang Disyembre. Base kon may mga pulo pamaskwa kita nga mabaton. Basta nga magtupa lang sa kamot sang aton mga kauturan, no problemo. Ako niya lipay ko. Kon magtupa ini sa aton mga worker labi na gid ang wala makabaton sang ayuda. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:53 na kay War M. Dayap Porteba. Kay Michelle Sayo, good morning. Kay Angelo Popin, duwak bagay ni Angel o Angel. Kay Bia Jonathan, good morning. Kay Elmer Bailon Baron. Kay Alex Muntisa. Kay Idmar Tadio Salcido. Kay Jomar Ayagan, good morning man. Kay Maria P. Marabilia, good morning sa Palawan. Kay Didene Juna, good morning man. Naga-monitor ini sila sa Aksyon Radio Tagsagid kakaagahon. Morning sa inyo. May lang nga pag-monitor. Ulupod-upod kita. Tagsa kakagahon para happy-happy lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:54 na sa panahon sang pandemic, krisis global, kon wala kasi
pamati alamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon. Ang Kinta kag Sirole naga libot-libot pa si Tropical Storm Shune ang iya sini international nga ngalan at Sani ini siya ga lo lambiyong pa kabay pa nga ang aton mga kauturan hindi masapla dugang susporte nga bayo ni Ruli so kada mo damo sang kabalayan nga nagkalatumba amo gani nga ginapangabay ni Senador Franklin Drilon nga kun mahimo iniblang mga iban nga pundo nga ginapain para sa mga lain-lain nga mga proyekto abi niya kakasan anay i-realign na anay ihatag na sa pagpatindog puluyan amak mo tong natabunan sa mga lahar natabunan sang sus nagkalitipag nga duta kada mo damo sang nagkalawasak nga puluyan yabi patindog tanay balay na bain na ni ibanda nga mga proyekto na hindi man na importante nga makatukod puluyan basi kung madali-dali patindog o kung basi kung makaabot man sa bulan sa Disyembre bla nga aton mga utod ahay pobre man bisan nagilan sa bulan sa Disyembre kung mapatindugan tabisan hayub-hayub lang anay nga maistaran bla labi na ng kabataan daw kasubo marapanumdumon nga sa ulog kita sa Paskwa bulan sa Disyembre ang iba niya ra sa evacuation center ang iba wala pa puluyan gapanampuay gatulok sa kabataan niya gatubod ang luha nga sa tion nga mag-ulan sa tion sa kagabihon sa tion sa tig-ilinit wala pa silungan ng kabataan sakit man na porte na kalain batyagon kung ikaw ginikanan hindi man nasala nga natao sa imol amo na blang plastada ti usto na arangkada tanay matindog tanay puluyan sa mga nagkalawasak nga puluyan tugas ang super bagyo nga si Ruli patindugan tanay puluyan nga makita tabla nga pagpitik sang Disyembre bisa tunga-tunga pa lang sa bulan sa Disyembre magtulotindog ang hayubayo bla nga may pasilungan sila no do kanami batyagon nga samtang nagapungko kita upod sa pamilyata nga may jutay nga pansit jutay nga pandisal nga ginimutang sa lamisa Noche Buena kag iban pa sila iya may puluyan man do kasakit man batyagon nga samtang gausang tayo sa pagkaon sila iya ganganga wala na pagkaon wala pabalay akalain ano ning naga katabo sa aton amo na nga kamo nga may kulukwarta bulubat tiyag man jutay ay kung daw medyo sa tupad balay mo da na igo sa bagyo da sulusuporta man jutay bisan pulo pandisalit pansit lang sa kabataan ang ihatag mo may pulo pagkaon man daw hindi man matulon siguro ang agakaon ka piyak balay mo to ginagutom amo ginang pinakasakit mo na eksperensiyahan tan ang ari diho gasiga suga mo pagkagabi alas 12 kakaon ka mo piyak balay sirado piyak balay patay ang suga pamangkuto no pagkagang iloy nga temprano pala 8:30 plan to wala na kamo suga wala kamo bayad sa siniko nya wala ginpatulog na mo ng kabataan para nga hindi sila makabatyag balang iban balay ka kinaon kami wala gid ay kalain matyago doon nakalot ang dapadapa ko suso gakatol ang dapadapa ko kumagamo ng mabatian mga sugilanon
amo na siling ko bala, kung may sulusubra ka, tulotong huli man tupiak balay. Para bisan paano, bisan hindi na lang sa ginikanan, sa kabataan na lang. Nga katulad sa kabataan mo, gauda kaon man tulos piak. Hindi man naguro mabudlagi nga pain ka da. Para nga makakaon man na piak mo balay, ay, oo. Sakit-sakit ba tiyago, no? Ay, amo na kisabla, oo. Amo na siling nila nga may gap gid ako. Laing giman kun imol kag manggaran bisan chalay. May double standard gid. Do may layi para sa mangaranon, may layi para sa imol. Damo nga mga sirkumstansya nga daw kadako sa diferensya. Mapareho lang kamo kon gauntay na buol nyo. Pero mintas tanto nga buhi kamo, may dako gid nga diferensya, no? Kung ang imol mangawat 1,000, madakpan, ginabakol pa, natindakan, ginalunggo pa sa sulod sa bilangguan. Ang iban nga kongresista, senador, kag iban nga opisyal kag community, bilyon ang gikuot sa kaban. Sir man gyapon ang panawag naton. Kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa
mabawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito,
tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang. Kay Dideni Juna, kay Warlito Nisha, si Kenneth Alvarado dapat bao niya sakit yan namon di sang baho gikan sa Central La Carlota. Uy nga nanimaho ang Central La Carlota. Kay Manjo Arnijo, kay Ibon Boucher, nagamonitor sa Berlin, Germany. Kay Aileen Kalimba Ilumba, kay Maria P. Marabilia, kay Gricia Harita Horbidalia, kay Florante Pasinabo, kay Banisa Mayo, si Banisa Mayo nagsiling, siling niya subong gaabansi si Joe Biden kay Trump. Nya dugay-dugay si Biden basi kon mahatag sangpya niya ka mga pagpamulong-pulong. Gaabansi kuno si Biden daw. Ano madisgrasya si Trump? Wala pa matapos. Sige pa, no? Kay Erwin, good morning. Standby na mabalik ako pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mabugnaw na hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. The time, las 5:18 na, morning lang Kenwel Tandoy kag Utay Benedicto. Dire kita, balita naton sa puwersa sang aton kapulisan, bata nga nagapangskrapo, nakakita sang armas lutang, ginton over sa concerned citizen sa Police Station 3. Si Action Eric Magbanwa may report. Action Eric, please go ahead. Action Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Nagpasalamat si Police Captain Richard Pajarito, hepe sa Police Station number 3 sa madasi ka pag-responder kag pag-turnover sang concerned citizen sa isa ka armas lutang nga isa ka Smith & Wesson 38 caliber revolver. Sunod sa kay Police Captain Richard Pajarito, hepe sa Police Station number 3 Action Fred, ang ining armas lutang nga Smith & Wesson 38 caliber revolver nakita ini sa isa ka minor de edad nga nagapang scrap dara sa may Purok Pine Tree, Barangay Bata, kagilayon ini nga ginpahibalo kag sa baluan sa sining concerned citizens Action Fred nga armas luthang ang nakita sa kabataan gilayon na ini nga giturn over sa police station number 3. Bali ini nga armas kin turn over ini ni Arsenio de la Cruz ang Purok Pine Tree, nakita ini sang isa ka bata nga nagapamulot bala sang scrap ni kaginhatag sa iya. That's why si Arsenio ni turn over niya man sa aton police station. Ano sa galupok pa ning armas? Yes, sigurado nga galupok ini siya kay maayo pa nga armas kag kaliber
38, no? Anong paglanto sir, nawigit na, nabilin ka naman? So probably nawigit gro ini nga armas kag wala na bala makita sa nga panag-iya ko na holder sini nasapuan ng bata nga naga-scrap sa dito nga lugar sa Purok Pine Tree. Mana nga swerte sir, kay wala man lang sa ginturtistingan kag ginhampangan sir, no? Siguro ang mga kabataan na hadlock man siguro pagkita nila so ay nga ginahatag na nila sa tawo nga nagkan-over diri sa aton nga police station. So ano matabo ni sir sa armas gin-turnover sa inyo sir? Gina-report man namon ini sa aton na headquarters, turnover man naton sa custodian diri sa may DCPO. Action Fred, si Police Captain Richard Parito, hepe sa Police Station number 3 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:20 na. Morning lang kay Dodge Dalida, kay Jen na Barty Isto, kag Jocelyn Kalamaan. Mabalik ako pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asid. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita,
serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ano ang kaintangan Responsable at ang balita Kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw, unang nga bula 3:30. Unang nga bula resulta 3 kag 30. Second draw kadua nga bula 19:24. Ikadua nga bula resulta 19 kag 24. Third draw ikatatlo nga bula 22:32. Ikatatlo nga bula resulta 22 kag 32. Saylo kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 bitan jackpot 69,740,061. Kombinasyon in any order 21, 34, 26, 40, 45, 5. Resulta sang 645 21, 34, 26, 40, 45 kag 5. 655 bita ang jackpot 29,700,000. Kombinasyon in any order 51, 19, 5, 29, 26, 17. Kombinasyon sang 655 51, 19, 5, 29, 26 kag 17. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:28 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto?
Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Mm. Parang kay siling ko, hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw, maprofessional man ka mo, kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot gid mo pirme para nga nagma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag man gid. Gupangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Nagkakurog-kurog. Idala namon sa police station. Nagkurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gidya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Tigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagin pang losyonan, kagin pang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na agali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naguti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang imo? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Parade sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Tanyoda, good morning lang. Diri kita. Balita naton sa City Hall. Dole Region 6 may dugang nga 157 milyones para sa pagpatuman sang camp program suno kay Congressman Gasataya. Mayong balita ni. Balita City Hall. Detalyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayong action Fred, maayong nga balita matapos nga ginanunsyo ni Congressman Greg Gasataya nga ang Dole Region 6 ang mayara sang dugang nga 157 million pesos para sa pagpatuman sang COVID-19 Adjustment Measures Program o CONCAMPA. Ginpahayag sang kongresista ini nga program Action Fred ang para sa mga nawad-an sang trabaho bangod sa COVID-19 pandemic kag sila ang makabaton sang tag 5,000 pesos nga ayuda. Kung madumduman Action
Action Fred, una nga nagpanawagan ang kongresista pagi sa privilege speech sa dole nga magpain sang dugang nga pondo sa sini nga programa matapos nga madamo sang mga pumuluyo ang wala naka-avail sang sini nga programa sa Region 6. Ginpathag ni Gasataya, prioridad sang dole ang mga nag-apply sadto sa program pero wala nakabaton sang ayuda bangod na ubusan sang pondo. Kuno kay Gasataya, dapat liwat nga magparehistro ang luyag mag-avail sang sini nga programa paagi sa website sang dole. Continuation sang DOLE camp sang financial assistance ng Department of Labor, mga naapektuhan sang COVID, no. So ang priority sang DOLE, if you can recall during the budget briefing naging pa-point out naton is atong mga nag-apply na naubusan pondo. Meaning pag-apply nila naubusan sila pondo sa DOLE, then naubusan na sila pondo sa itong BIR SSS, no, financial assistance man. Dapat yan si Congressman Greg Gasataya. Halungan gid ang aton nga ika ang action nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod
nga mag-alagad sa kahinan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong kalintangan. Responsable at ang balita kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat.
destinasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong kahintangan. Responsable at pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Vilma Tries, good morning lang. Diri kita, balita naton sa Kapitolyo, gira batok sa COVID-19 dapat hugpungan sang Negrense agod matap na mensahe ni Gobernador Lacson sa ika-122 nga Negros Day subong nga adlaw. Balita Kapitolyo. Detalyo po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Dapat nga hugpungan sa nga mga Negrense ang panibag-o nga giyera ginapangatubang batok kon kontra sa COVID-19. Ini isa lamang sa mensahe ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa ika-122 nga Negros Day subong nga Nobyembre 5. Sudo kay Lacson, matapos maangkon sa Negros ang kadalagan kag kahilwayan pagi sa mga Negrosanon nga ginakabig baganihan, subong nagapangatuban naman ang probinsya sa isa ka giyera nga ang kasumpong hindi makitaan nga mo ni ginatawag COVID-19. Nagapati ang gobernador nga paagi sa disiplina sa publiko maangkon ang kadalagan batok sa nga panibag nga giyera kag liwat man nga maangkon ang kahilwayan. Dugang panilakson ang Nobyembre 5 nagapabilin sa gihapon bilang momentos kag remarkable day para sa tanan nga mga Negrense. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinubaya una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:48 na. Mga blatter entre pagkatapos ini. Amo na po, nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot ako lang sa balay. Pero
Di kamusta man? Ako na would like, mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason, singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend, nga si Regine bala. Sa kay Ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulong sa akon nga kamo bala. Nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung namba niya nga isulat ko kung anong imuon. Ang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary ka secondary ka na. For butaw. I-records ang kinanglanon nga makapatisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ano man natin. Update mga siya. Matinandaon na siya mo. Damo to nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko nakadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nga nakabati ako kay tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tagpay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter diratay. Kung wala ako nagapamati permis sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ko sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabati kita. Iyan na tanong sa Diyos ang pagubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abri kong Fritz lang ang gibayan ng mo ito. Sumundak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano ba salamatan ka? Madam, salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyo one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang ba mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay tangan sa iyo naka-cellphone gid ko. Tulungan. Action Radio Philippine Standard Time la 5:53 morning na da kay Heaven. Diri kita pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kay Action Alvin Graba. Action Alvin. John Fred, 30 tanan ang mga violators o curfew violators ang station number 7. Pag station number 2 amo ang nagpanguna lunsay may araw 8 ka mga persona nga nagkaladakpan. Samtang sa station number 8 pito ang nagkaladakpan. Samtang sa station number 7 Action Fred bangod lamang sa hinubog nalabaan kagabi ining 35 anyos nga soltero sa area sa Bigornia Street Mansilingan. Din ang biktima diriging kilala kay Rex Macado 35 anyos. Samtang suspect diri ginkilala man kay Anthony Perpas 38 anyos lunsay nagapuyo sa amuman nga lugar. Sa inisyal diri nga pagpangusisa ni Police Chief Master Sergeant
Julibert Dalumpines sa Police Station number 7 ining biktima kag ang suspect uptanay gid lamang sa inom action Fred. And wala ini nag-iintindihan ay ang suspect diriya nagpauli na lang o galing kiti ang biktima panginit rason nga ginlagas niya ning suspect. Pag-abot sa ila sining puluyan ining suspect na nakakuha man sa samurai, linabo ang ining biktima karon ginabulong sa Sanitarium Hospital. Balita sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:55 na. Kay Nobim Howard, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng Aksyon Radio Philippine Standard Time Las 6. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Edin Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,